Nakadto ako sa Tubungan kag nag-attend sang Tubong-Tubong Festival kay kanami gid diri sa Tubungan no. So nag-enjoy gid ako diri sa ilang Tubong-Tubong Festival. Tubungan is a municipality located in Iloilo, Philippines. It is known for its Tubong-Tubong Festival, a cultural celebration that highlights the local tradition of Tubong-Tubong rituals. So during the festival, the community comes together to participate in various activities and events showcasing their cultural heritage. So it is a festive event that promotes unity, camaraderie, and the preservation of local tradition. So sa nakita ninyo, may mga display sa mga baligya, no? So amo naman ni ang Tubungan Church, no? Isa ka historical church diri nga makita sa Tubungan. Itawag nga St. Anthony Abbot Parish Church sa Tubungan. So ang ilang simbahan subong may renovation kag katahom gid sang simbahan, no? And kanami sang style matinlo kag kanami gid sa simbahan, no? So for those who are Catholic people. So mo ni ang participant sa Tubong-Tubong Festival. So nagapaway lang sila kay karon mo umpisa ang ilang Tubong-Tubong Festival at 4 o'clock.